Isa sa mga highlight ni Sir Jack ang grado nga ginhatag sa mga respondents sa pagdumala sa dalagan sa trapiko sa syudad sa Iloilo sa Public Safety Transportation and Management Office, particularmente sa Traffic Division, kung saan nakangkon kamo sang 12% of which ang corresponding rating niya sini is poor. Now, ano karon ang imo sining mahambal diri, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bongo Champ, no? Ang survey din ubra, no? Para nga makita ang atong LGU ang kung ano, no, ang awan sa aton nga mga pumuluyo diri sa aton syudad, no? Sa aton diri Bongo Champ, gitanaw naton ini nga mga importante nga mga data nga mabato naton kay para guided kita, no, Bongo Champ sa ginaubra naton, no? So makita naton, so butslingon Bongo Champ kailangan pagid kami nga mag-step up, no, kag mag-extra effort, no, para nga matagaan naton, no, sang maayo nga perception ang aton nga mga pumunuyo, no, naga-experience ang daily travel diri sa aton syudad Bongo Champ. Okay, sa pagkita nimo, Sir Jack, or pagpabalo sa imo nga ang Traffic Division sa PSTMO ginhatagan sang manubo sini nga grado, anong first nimo iyang impression sina diri, Sir Jack? Actually, Bongo Champ, pag muno sa ako ni Mayor Jared Tanyas, expected, no? Mako-expected gid nga kami ang posible, no, magakuha sa medyo manubo nga rating, Bongo Champ, no? Because ang traffic, Bongo Champ, kitabi maka-experience sa traffic, no? Kag wala man navigate, no, kung ano, paano na tumahambal nga ang 5 minutes, ang 10 minutes, ang 2 minutes traffic na, no, para sa tagsa ka tao or tagsa ka mga motorist na to na Bongo Champ, no. Amo na abi Bongo Champ ang mga number 1 gid nga mga challenges, no, sa mga highly urbanized city, especially pareho sa aton nga regional center kita, Bongo Champ, no. So actually paghambal sa aton, no, mo na aton reaction lang kung laban-laban ang aton traffic management ang magakuha gid, no, sa manubo nga mga ratings sa Bongo Champ. Because ang traffic management, abi Bongo Champ, is a daily experience, no? Very liquid, no? Hindi pwede nga sa sige-sige mo biyahe, hindi ka mag-experience ng traffic, Bongo Champ, no? Although hindi man na butlingon nga most of the time sa travel mo, mag-experience na gid ng traffic. Most of the time, during rush hour na Bongo Champ, no? Diri sa aton syudad. Although lipot lang niya ang rush hour diri sa aton, and amo na nag-discuss mga inamon ano mga posible factor, no, sa sina, no. So siguro during sa pagkandak sang survey Bongo Champ aragid sa highlight o kung sa aragid ang highlight sa issue, no, with regard sa ungka Pavia flyover Bongo Champ, no, and other factors, no, ang aton road rehabilitations, drainage rehabilitations, and water pipeline rehabilitations, no. So sa amon Bongo Champ tanaw namon din siyang importante nga mga datos, no, para nga makita namon kung diin naton nga mga areas dapat i-improve kag dugangan pagid ang mga interventions sa Bongo Champ. All right. Now, Sir Jack, sa ihibalo sa kag pagpaintsindi man naton sa aton sini nga mga kabombo, diin kutob ang katungdanan sang PSTMO or sa Public Safety Transportation Management Office Traffic Division dira iya sa area sang ungka flyover. May i-pinpoint ikaw nga lugar abi nga kutob gid lamang dira ang jurisdiction sa Traffic Division sa PSTMO, Sir Jack? Bongo Champ, diri lang na siya sa uluunhan sang aton nga approach sang flyover, no, dira sa may area sang isa ka gasoline station, Bongo Champ, no, sa dalom sang flyover, no. So siguro mga few meters lang away halin sa approach sa aton nga flyover Bongo Champ, no. So amo na ang area lang gid dira, no, ang bottleneck gid Bongo Champ, no, nang sa approach ba lang isa na lang ka lane from 4 lanes sa diversion pakag to 3 lanes na diri sa may ungka Haro, then 1 lane na, no, sa kilid sa approach sa aton nga flyover Bongo Champ, no, sa dira aton boundary, then dito sa Takas area Bongo Champ, no, dira man sa Takas Road city pa na dira Bongo Champ, but of course ang pinaka-concern gid naton diri ang sa may dalom ng aton nga ungka flyover Bongo Champ. Okay. Enough man bala ang manpower sa traffic division, traffic unit sa PSTMO nga mag-assist
sa pagdilihir sang dalagan sa trafiko dira sa may Ungka flyover sa bulig abi sa transport or transport management office sang local government unit sa Pavia, Mr. Kunlo, sir. Yes, Bombocham, no, enough na aton personal dira. Well, in fact, kami ni Pavia Traffic Management Office the daily, no, sige ang amon nga coordination since nga sugda na ubra ang flyover dira Bombocham. Especially subong may additional na kita nga mga traffic aid, no, gin-hire ni Mayor, no, ni Mayor Tanyas. Actually, isa na sa mga interventions sa ubra naton sini nga tuig Bombocham. So may enough personnel kita dira, and of course nag-improve na actually ang situation dira Bombocham because nga naglapad na, no, though I think 80% na ang naubra dira ni DPWH sa pagpa-widen sang lane. That is why ginapadiretso na naton Bombocham, no, kay ma-accommodate na sang duha ka lane ang mga vehicles coming from the city of Iloilo going pa areas ng Pavia, Bombocham, no. So subong nag-improve na siya, then we have enough personnel na subong dira Bombocham sa areas ng flyover.